Para sa dugang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Maraming salamat, Jert, mga kapuso. Masobra naman o 20 kapamalay na sunog sa San Carlos City, Negros Occidental. Palyado nga linya sa kuryente, ginatudlo rason. Yaring balita nga itong gintutugan. Sa video nga kuha sang residente, makita nga nagahingagaw pa inipang himos sa mga gamit sa sulod sang iyabalay. Ang kalayo, naglabot na sa ilaki sa may rason nga nagdalagan inipagwa. Apang, bangod human sa light materials, wala gid nasalbar ang mga pamalay sa Barangay Rizal, San Carlos City sa sunog nga nagluntad kahapon sa hapon. Sunod sa BFP, 87 totally gutted, samtang 6 ang partially damaged. Palyado nga linya sa kuryente ang gintunaan sa sunog. Initial investigation po namin, electrical ignition. Sa sa isang extension, may nakasaksak na po, may nakasaksak na another extension po. Masobra 60 kapamilya o kung 300 ka mga individual ang temporaryo nga nagsaylo sa evacuation centers. Ara sila sa ginhouse sa barangay Rizal, no? Ang local government magpakaon sa ila, atimaron for 1 week. While on the process pa kita nga mahatag sa financial assistance sa nasunugan para makabakal sila materyales. Naglabot sa masobra 2 million pesos ang danyos nga ginbilin sang sunog. Adrian Prietos, 1 Western Visayas.